Iloy, sa mga regalado may ginakaptan nga mabaskog nga ebidensya batok sa raiding team nga nagserbis ang search warrant sa puloy-an sang mga regalado. Mga alahas nga nagabalor kapin 3 milyones pesos nagkaladula matapos ginapasuni sang pamilya nga ginkawat sa mga operatiba. News team ginpasulod sa kwarto kung sa diin ginapangtago ang mga branded jewelries. Aring balita ang itutukan ni Zen Kilantang Exclusive. Kapin 3 milyones pesos nga balor sang alahas ang nagkaladula matapos nga ginraid sang Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 ang pulian sa mga regalado sa barangay Sambagharo sang tinalikdan nga semana. Bagay nga ginpablatter sang Iloy ni PDEA identified drug lord Miriam Odicta nga si Candelaria Regalado sa Haro Police Station. Ginreklamo sini ang anong kamalahalon nga relo, mga bracelet, mga singsing, kulintas, bulletproof vest nga nagabili 50 mil pesos, kag cash nga 31 mil pesos. Eksklusibo nga ginpresenta ni Candelaria sa news team ang iya kwarto sa diin nahamtang ang mga alahas sini. Ginapasuni nga ginpuwersa nga ginguba ang kandado sa aparador agud makuha ang mga propiedad. Ma-charge ako para ma-recover. Mabalik nila sa ako. Di mabalik pa ihan. Halos wala na sa nabili nga jewelry sa iya mga kabinet kag bag. Ang CCTV camera nga nakasentro sa iya hiligdaan ang ginaaligar nga ginliso sang raiding team. Dugang pa ni Candelaria nagapati ini nga gindelay ang pagpasaka sang kaso batok sa iya mga kabataan bangod sa kakulba sa mga operatiba ilabi na nga may ginauyatan nga mabugat nga ebidensya ang pamilya. Ini ang CCTV footage nga makitaan nga ginaaligar pagpangawat sang taga PDEA. Ang CCTV footage na naka-record sang tanan nila nga ginpang-planted si babaw nga shabu, ang pagpanguha sang alahas ko, ginpagwa kami, nga wala tao dito, wala barangay official, wala media, nagsulod sila, pinangukay sila, pang-planted pa sa ebidensya sang shabu. Din ka makuha kasi shabu kag umutok damo man. Ginathag man sini nga wala siya sang plano kag ang iya mga kabataan nga magpalagyo kag desidido sila nga atubangon ang kaso. Nahibaluan nga ginpasaka ang kaso batok kanday Nilda, Arnulfo, Leo kag Sairi Regalado sa paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, pinagi sa regular filing matapos nga maglaps ang reglementary period tungod sa ginapahayag guba nga copier machine. Ako si Zen Kilantang para sa One Western Visayas. Sa kaangot nga balita, Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 ginpasiguro nga hindi na masulit ang kapalpakan sang raiding team sa pagpasaka sang kaso. Bago nga officer in charge, opisyal na nga nagpungko. Nagabalik si Zen Kilantang. Matapos nga ginrelieve si Anay PDEA Director Emerson Margate kag 8 ka miyembro sang operating team nga nagserbe sang search warrant sa puloy-an sa mga regalado sa Sambagharo, opisyal na nga nagpungko bilang officer in charge sang Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 si Alex Tablate nga halin sa PDEA Region 8. Suno kay Tablate wala pa ini na eksperyensyahan sa iya liderato nga malaps ang reglementary period antas magpasaka sang kaso sa din ini ang nangin rason sang relief order sa mga operatiba. Napayuhom naman si Tablate sa rason sang team. Pag may problema naman is, ang ano naman natin is, hanapan natin ng solusyon. Kumbaga, ano yung win-win? Yun kung ano yung mga options possible na pwede natin gawin. Gani indi iluyag ni Tablate nga masulit ini sa iyang administrasyon. So more on administrative matter So pag-uusapan namin. So sa mga ganyan na siguro, kung ano yung pwede nating gawin ngayon pa lang para hindi maulit, gawin na natin. So magmi-meeting naman kami mamaya ng dito, ng mga personnel. Ang mga ginpang-relieve ang ginassign na sa national headquarters samtang wala pa sang bago nga replacement sa mga operatiba nga ginkaka sa rehiyon. Ako si Zen Kilantang para sa One Western Visayas.